Tabla Valley ang unang tawag sa Municipality of Candonig sa Negros Occidental. Iniyang may pinakagamay nga populasyon sa bilog nga Negros, gamay ara lang 23,751. Ang Candoni halin sa Candoni kung sa yuron ginapanag-iyahan ni Dune. Isa ka matahom nga si Dionisio ang ginapahayag nagpanginmatay matapos ginpuwersa nga magpakasal sa lalaki nga wala niya ginahigugmay ng base sa istorya sa mga katigulangan. Isa ka baryo lang sadto sa Banwasang Kawayan ang Candoni. August 22, 1958, opisyal na deklarar bilang banwa ang Candoni. Subong nga aga, mga ginbag una sa mga palangabuyan, pinakauli nga sitwasyon sa mga residente ang hibaloon ta. Subong man ang turismo nga nagabuligid sa ekonomiya sang banwa, isa-isa naton nga lagawan subong nga aga. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Biyahe kita, larga kita padulong sa Banwa sang Candoni diri sa probinsya sang Negros Occidental. Bisita naton ang isa sa mga kabahin sang Ila Municipal Tourism Office. With us is Carl King Esmeralda. Sir Carl, good morning. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Carl or King, ano man? Hi mga kapuso. Thank you for inviting me, Sir Adrian, to introduce our humble municipality sa bilog na Western Visayas. Sir King, let's talk about your municipality. Hatagi kami bianay isang gamay lang nga background. Ilabi na giti all over Western Visayas ang nagatanaw base. May wala pa nakabalo kung sa diin bala makitaan ang Candoni? Okay, ang municipality sang Candoni, no, part isa sang 6th district. So, located kami in the southern part of Negros Occidental. So, ang municipality sang Candoni, agricultural municipality. Aside from that, nag-develop ni siya sa mga agritourism destinations. Ano-ano naman niya ang mga bantog nga tourism spots nga pwede naton makadtuan sa inyo banwa? Na-introduce na namon sang una pa nga mga natural tourism destinations. Example na namon ang Twin Caves namon. May ara man kami sit-and caves. May ara man kami mga falls katulad sang amon niya Hinarap Falls sa Barangay Agboy. Kag may ara man kami Mainit Falls sa Barangay Kaningay. So aside from that, ginabisita subong sang aton mga local bikers kag riders ang aton niya Tigmaya, part na sa sang Barangay Gatuslao. So kung ikaw hilig ka mag-bike or mag-ride sa imo motor, pwede ka gito ka bisita sa aton na Tigmaya. Kag gina-welcome ka mo namon. Are food trip! Ano-ano man ang dapat matilawan sa aton mga kapuso gikan sa Candoni? Sir Adrian, madamo iti nga mga pagkaon ang pwede balik-balikan sa Candoni, no? May ara kami sa mga local delicacies nga pwede mapares sa amon nga ginapabugal nga kape, ang Candoni Coffee, ang amon niya mga local delicacies, subong sang ibos, butong, kag alupe. Amo gina sa ang bagay sa amon niya ginapabugal nga kape. Kaupod sa amon niya kwan, ginapabugal nga tinapay, ginatawag na isa namon niya pandidapog. Best partner gini siya sa amon niya maisog na kape. Maluwa syempre sa pagkaon, ang adventure. Gusto mo na sang aton mga kapuso. May mga adventure sites, hiking spots, o kung mga lugar nga pwede gid makatuan, arab lang do mabalasa gid, pero mambal mo, okay, it's worth the trip. Ang banwa sang Candoni, gin-blessed man sang perfect sceneries, no? Sa may mga mountain destinations kami katulad sang amon yung Mount Tahutay. Pwede gid masakaan or makatuan sang aton mga interested climbers. So kung kaagahon ga-offer gid ang view sang Sea of Clouds, ang amon nga Tigmaya site, damo na to subong sang aton yung mga restaurants. Go ahead, invite our kapuso all over Western Visayas nga magpadulong sa Candoni, mga pingapi sa Candoni kag dapat hindi makulbaan sa inyong lugar. Alright, sa aton mga kapuso sa bilog ng Western Visayas, gina-invite dito mo namon sa pagbisita sa Banwa sang Candoni. Experience the best rural tranquility. So that's what we guarantee. Magbisita ka mo sa Candoni, amo na mag-experience siya, ikaw mo sang best of the best. Included na da ang seguridad kag ang inyong safety. So kung gusto niyo maka-experience siya sang adventure, food, and nature, dali na kita ay ta sa Banwa sang Candoni.
There you have it mga kapuso. Kit-anay kita sa Banwasang Kandoning. Sir Carl King, thank you gida for being part of our program and see you soon. Good morning! Alright, so Sir Adrian, salamat liwat no sa tsansa nga maka-promote kami sa Amon Banwa. So thank you and kapuso, salamat. Good morning. Dra lang ka mo ha, don't switch channels. Madahil lang magtutok kay isa na naman. Ka-talented kapuso, makaupunta na sa Besok sa pagbalik sa inyo paborito ka programa Kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.